Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kaagsara makay malanto sa Keka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Aktual nga daylight abduction sa Baguio City nakuhaan sa video. Dugang nga mga LGU nagsirado sa mga government offices bangod sa nagpositibo nga mga empleyado kag health workers sa COVID-19. Sa Himamaylan City, lalaki nga ginpatay natukiban nga suspect sa rape case pero na-acquit. Security guard una nga gun ban violator sa Bacolod City. Kag sa good vibes, mga linemen wala untat sa gihapon sa pagbalik sa supply sa kuryente. Mga pumuluyo nagabulig sa pagpadasig sang ila trabaho. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Governor Eugenio Jose Lacson karon ang nag-isolate matapos nag-eksperyensya sang pag-ubo kag pagsipon. Ginsiling sang gobernador nga nagpaidalom naman siya sa rapid antigen test pero siya ang negative o kung non-reactive. Sunod sa gobernador, natala na siya magpaidalom sa RT-PCR test sa Sabado. Ginpahayag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga ginabisuhan sang doktor si Governor Lacson nga magpahuway sang 3 ka adlaw agud to indi magnubo ang resistance sini. Sunod-sunod man ang mga adlaw sunod kay Diaz nga nag-out of town ang gobernador. Sang kahapon lamang nagbisita ini sa hinubaan kung sa diin nagpanagtag ang probinsya sang bulig para sa mga apektado sang Bagyo Odette. Nagbisita man ang gobernador sa Kawayan. Ginpapahuway sa anay sang aton mga doctors, no, for at least 3 days until ang tigaan sa medication para sa iyang ubo, and we want him to rest kay for halin sang Sabado hasta kahapon do adlaw-adlaw long trip siya. Domingo to siya sa Kabangkalan, Lunes to naman siya sa Moises Padilla, and so on and so forth. Sa number 9, kaso sa COVID-19 ang parayon nga nagasaka sa isla sang Negros. Wala pa karon sang kumpirmado nga kaso sang Omicron variant sa Negros Oriental pero bangod sang parayon nga pagsaka sang kaso sa probinsya, nagapati ang Interagency Task Force nga ang Omicron variant amo sa karon ang nagalapta dito sa ilang probinsya. 103 ang gindugang sang kahapon sa Negros Oriental nga karon mayara na sang 434 ka active cases. Yara na sa malapit sa 1,000% ang ginsaka humalin sang unang semana sang Enero kung sa diin may 43 lamang ka active cases. Wala man sang pagbago sa protocol sa pagsulod sa Negros Oriental halin sa Occidental. Apang ginapangabay sang IATF nga likawan anay ang pagsulod sa mga pumuluyo gikan sa Occidental sa Oriental bangod man sa nagasaka nga COVID-19 cases sa probinsya. Samtang sang kahapon, naglabot sa 1,533 ang active cases sa Negros Occidental base sa record sa DOH Region 6. 87 ang nagdugang nga kaso sang kahapon. Yara naman sa 1,018 ang active cases sa Bacolod nga may dugang naman nga 129 cases sang kahapon. Sa number 8, pamunuan sa Central Negros Electric Cooperative nagklaro nga wala sang may matabo nga blackout. Pero may posibilidad nga magsaka ang power rate kung mangita sang alternatibo nga power supplier ang Sineco. May 15 ka adlaw ang ginhatag nga tion sang KEPCO Salco na Power Corporation para mabayaran sang Sineco ang kapin 280 million pesos nga utang sini para sa 20 megawatt power supply agreement. Gani, ginkabalak-an sang katapos ang consumer group nga kung hindi makabayad ang Sineco sa KEPCO Salcon,
posible ang pagkadula sang power supply. Pero ginklaro naman ni Engineer Norman Polientes, upod man sa katapos ang Board of Directors ng Sineco nga may alternatibo nga power supplier nga sarang mabaklan sang supply sang Sineco agud mangintayo yun ang supply sang kuryente para sa mga konsumidor. Ugaling, posible man suno sa ila nga magsaka ang bilis ang kuryente. Bangod ang isa sa mga alternatibo nga solusyon amo ang WESM o kunang Wholesale Electricity Spot Market. Sa pihakman sang pressure gikan sa KEPCO Salcon ginpasalig sang utility firm nga hindi ini makaapekto sa separado nga 24 megawatt power supply agreement sa tunga nila. Sa number 7, mga higante ng mga billboard sa mga kandidato sa syudad sa Bacolod hindi pa maaksyonan sa COMELEC, hindi bisan pa wala nagasunod sa Fair Elections Act. Mas nagadamo na karon ang mga higante nga billboard sa mga kandidato sa bahin sang dalan sa Lacson sa Bacolod. Kung basihan ang pagsulundan sa idalom sang Republic Act 9006 o ng Fair Elections Act, hindi dapat paglapaw sa 2x3 feet ang mga campaign materials kasubong sang posters. 3x feet naman ang kadakuon para sa mga streamers. Sunod sa kay Attorney Revo Sorbito, acting elections officer sa COMELEC Bacolod, hindi pa nila maaksyonan ang pagpangkakas sini samtang wala pa magsugod ang campaign period. Ang COMELEC ang magatukod sang task force upod sa katapos ang Philippine National Police kag iban pa nga mga government agency upod sa pagtarana sang campaign committee nga amo ang magapatuman sang monitoring kag dikang sa pagregulate sang kadakuon kag kung diin napahamtang ang mga campaign material. Inikon magsugod naman ang campaign period para sa national election sa Pebrero 8 kag March 25 sa local elections. So that is why nga subong karampan pa sa mga congratulatory speakers, mga greetings no from our candidates no. Hindi ta pa na aksyonan no. Because of the for reason na this becomes prohibited only upon the onset of the campaign period. So, well, once this people will be doing the required steps. Sa number 6, isa ka security guard ang unang nga gun ban violator sa Bacolod City. Isa ka security guard ang pinakauna nga gun ban violator sa Bacolod matapos iya nga ginapangtayaan sang iya nga armas ang iya mga upod nga gwardiya kag nagpalupok sa parking lot sang isa ka establishmento sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Ang gindakop amo ang 41 anyos nga si Chris Villegas sunod kay Major Jory Puerto. Hepe sa nga Police Station 8, nakainom sa among nga gabi si Villegas kag nagmaoy. Iya ginapangtayaan sa pusil ang iya mga upod nga gwardiya. Iya man inigin palupok suno sa pulis. May kaakig abi suno kay Puerto ang suspect sa ila agency amo nga iya ini nahimo. Detained na si Villegas kag kaso nga grave threats, illegal possession of firearms kag COMELEC gun ban violation ang ginpasaka batok sa iya. Sa number 5, ang pag-acquit sa isa ka persona sa iya sining kaso nga rape ang inalantaw sa karon nga kabangdanan sa PNP kun nga aging patay siya sa Himamaylan City. Ginkumpirma sang Himamaylan PNP nga ang ginpatay nga manghuhumas ang Lunes sa syudad nga si Ricardo Iwayan amo ang suspect sa pag-rape kag pagpatay sa kay Sheila May Condes sa Barangay Estefania sa Bacolod City sang tuig 2015. Nobyembre sa nagligad nga tuig, ginakwit si Iwayan sang korte. Sang Lunes, siya ang ginlutang samtang nagakarga sang iyang mga humay sa Barangay 2 sa Himamaylan City. Sunod sa kay Captain Romulo Hipilango, Deputy Chief sa Himamaylan PNP, nga isa sa ilang ginatanaw karon nga motibo sa pagpatay kay Iwayan amo ang iyang rape case kag kun sa diin siya nga naakwit. Sa number 4, probinsya sa Negros Occidental ang magatalakay sa panawagan sa business sector nga kuntani kakasuna ang negative RT-PCR test result na requirement sa mga yadtong magasulod sa probinsya.
Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ini ang talakayon sa Provincial Incident Management Team kaupod sa medical community para mapatod ang consensus. May naglain-lain nga panindugan ang tagsa suno kay Diaz. Para sa iya, mas maayo nga magpabili ng RT-PCR test requirement sa mga magasulod sa Negros Occidental bisan pa nga magagikan sa mga lugar nga kapareho ang alert level status sa probinsya ang traveler para mapangapinan ang ikaayong lawas, labi na nga padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases. Damlag pa ginsilingman sa gobernador nga luyag niya magpabili ng negative RT-PCR test result nga requirement. Dugang pa ni Diaz ang paghinyo sang RT-PCR test result sa malipot man lamang nga tion. Yara naman sa syudad sa Bacolod, suno kay Diaz kung ini ang ipatuman nila sa mga magagikan sa Iloilo. Labi na nga ang puerto yara sa syudad sang Bacolod. Suno kay Frank Carbon, fast craft operator sa karon sila nagahulat pa sang ipapanaog nga executive order. Sa piyak nga bahin, 1,335 ang active cases sa probinsya karon. Kung mapuno man sa COVID patients ang ospital sa Cadiz, suno kay Diaz, pagagamito ng annex sini para sa mga COVID patients nga may 90-bed capacity. Karon we will know sa aton nga IMT, no? Inaya may mga personal nga preference kada isa. Ako ti amo ng akong personal preference nga at least during this period nga saka nga aton nga cases, hindi lang tanay mag-relax, no? Hindi lang tanay magsagay-lagaw. Again, the purpose is to discourage travel from alert level 3. Okay? So nag-alert level 3 kita kay wa ita na napunggan ang mga travel salin sa alert level 3 nga area. So nag-level 3 ta subong, so hindi na ta magbutang safeguard. Kay pareho naman lang ta alert level 3. Do kasala na yang reasoning. Sa number 3, magapabili ng 10-day quarantine period para sa ginapatuman nga isolation sa syudad sa Bacolod sa mga fully vaccinated nga COVID positive. May report si Nico Delfin. Sa ginpagwa nga recommendations ng Department of Health, ginpanubuan na sa 7 ka adlaw ang quarantine period para sa mga COVID-19 asymptomatic patients nga fully vaccinated. Pero suno kay Ang, Executive Director sang Bacolod Emergency Operation Center, magapabilin gihapon sa napulo ka adlaw ang ginapatuman nga quarantine period para sa mga COVID-19 positive sandigman sa nangin recommendation sa mga infectious disease specialist. Pero ang consensus siya sa Emergency Operations Center is we will stick with the 10 days. That is also in consultation sa aton mga infectious disease specialists. Ginapasugtan man ang hospital supervised home care isolation, pati home isolation sa mga nagpositibo sa virus. Pero ini magadepende sa gihapon sa assessment sang EOC kag monitoring sang barangay health unit. Aprobado naman sang DOH nga mangin optional ang testing sa mga vaccinated nga asymptomatic close contact kag pwede gamiton ang rapid antigen test. Kung nag-rapid antigen test ka, considered na siya nga mag-positive ang balik sang test, you are treated as positive. Dugang sa nangin rekomendasyon sang DOH nga hindi naman mangin prioridad ang contact tracing bisan pa nagasaka ang COVID-19 cases sa pungsod. Suno sa pamunuan sang DOH nga ang panibag-o nga pagsulundan ang sandigman sa mga scientific evidence sa effectivity sang bakuna kag sa characteristics sang virus. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, nadugangan pagid ang mga opisina sa gobyerno nga nagsira bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Sa syudad naman sa Silay, nadugangan sang siyam ang mga empleyado sa nga Silay City Government nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay City Administrator Jose Edward Davila, 13 na karon ka city government employees sang Silay ang nagpositibo sa virus. Siyam sa 13 ang kabahin sang 34 ka mga ginakabig close contact sang damlag pa 4 ka empleyado nga COVID positive. Tubtub sa Domingo nga napaidalom sa temporary lockdown ng mga talatapan sang lokal nga panguluhan sang Silay. Samtang kahapon, ginmando man ni Bago City Mayor Nicolas Yulo ang pagpatuman sumugod subong nga adlaw tubtub sa Domingo sang work from home
alternative work arrangement. Ipatuma naman sa mga talatapan ang decontamination kag disinfection. Nagapadayon naman ang contact tracing. Exempted sa work from home alternative work arrangement ang yadtong yara sa Business One-Stop Shop vaccination program, mga may angot sa delivery sang essential goods and services kag mga nagapanagtag sang bulig sa Bagyo Odette victims. Sa Cadiz City, ginsiraman temporaryo ang City Health Office. 18 ka mga CHO employees suno kay Mayor Salvador Escalante ang nangin antigen positive. Sila ang subject sa RT-PCR test. Ginsuspend naman ang vaccination schedule sa Cadiz City Arena. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nakuhaan sa video ang aktual nga pag-abduct sa isa ka persona Martes ang aga sa Baguio City. Suro sa PNP, ila sa karon ginatutukan ang ginapangatubang nga kaso nga rape sang biktima nga amo ang posible may kabangdanan sa pag-abduct sa iya. Yaring report. Ini ang video nga ginpadala sang wala nagpakilala nga persona sa pamilya ni Johnson Garfield, 32 anyos. Si Johnson ang lalaki sa video nga ginatulod pasulod sa sining Avanza nga wala sang plate number. Ginbanggaan siya sang duha ka mga lalaki nga nagasakay sa motor kag ginpilit pasakay sa salakyan. Naka-helmet ang duha kag naka-hoodie gani hindi makita ang mga itsura. Wala man sang plaka ang ilang motor pero makita ang stickers sa ilang mga motorsiklo nga amo ang posible makatudlo kung sino sila. Martes ang aga, nagabutlak ang adlaw, sa ginali na lang ginbalabagan sa duha ka mga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo ang biktima diri sa may highway sa nga Barangay Abonan sa Baguio City. Ilang ginpilit naging karga sa isa ka Avanza nga salakyan ang biktima nga tubtub sa karon missing sa gihapon. Ang motorsiklo kag pila ka mga pagkabutan na lang sang biktima ang nabilin sa lugar sang insidente. Suno sa hepe sang Baguio PNP nga si Lieutenant Colonel Joe M. Malong, dako ang pagpasalamat nila sa pagtuhaw sang video. Dako kuno ini nga bulig sa ilang nga investigasyon. It helped a lot, no, on the identity of, on the at least naklaruhan naton nga Avanza gali ang ginapangita naton, hindi hindi Innova. And second is may mga markings man to sa mga motor, although bala naton it's very difficult no ma-identify to siya considering nga wala to siya plaka. Ang mga motor nga involved hindi man klaro ang mga plaka man and the markings ang lang gitong nakita naton, and wala sang faces gyapon kita nga nakita dito, but still no it helped a lot. Isa sa mga anggulo sa karon nga ginalantaw sa PNP amo ang rape case nga ginapangatubang sang biktima. Bulan sa Nobyembre, nakagwa siya sa bilangguan pero padayon pa ang hearing sa kaso. Kag dapat kuntani, sang kahapon may hearing pa sila. Pero antes ang hearing, gin-abduct na si Johnson. He is supposed to be having his court hearing kahapon sa rape niya nga case, no, which was I think 10 years ago pa. So we're trying to retrieve the records, no, kung sino ni siya ang victim dire na nag-file sang kaso against sa iya kay para we considered it as one of the angles man. Ginpang review liwat ang tanan nga mga CCTV camera sa area para mabalaan kung diin naghalin kag diin nagpalagyo ang salakyan sa mga sospek. Ang amay sa biktima nagpadulong man sa PNP matapos mabalitaan ang natabo sa iya nga anak. Nagapanawagan siya nga kung sino man ang nagkuha sa iya nga kung tani hindi lang pagsakiton. Panawagan ko lang sa naghimo kung ano magiging nila sa bata ko. Tan hindi lang nila pag sakiton, maluoy man sila. Kung ano pasensyahon lang nila kay way man asala ang bata. Kung maway man yung rason nga muna nila, kung kaluoy na lang nila. Kung nagpamatid man sila. Kaina, nagpadulong sa kawayan ang mga investigador sa Baguio PNP para magkuha sang dugang pagig nga mga impormasyon sa background sa biktima. Tagalakay Lotas City ang iyang mga ginikanan pero siya ang nagapuyo na sa banwa sang kawayan. Sa Good Vibes, tubtub subong, wala untat ang trabaho sa mga lineman para mapabalik ang supply ng kuryente sa Negros. Pati mga pumuluyo, nagbulig na para mapadasig ang ilang nga trabaho. May report si Romeo Subaldo. Naging trending ang mga litrato nga ginpost ni Maria Netsu sa Hacienda Virgen Duplex, Barangay Efighenio Lizares sa Talisay City. May mga linemen nga nagatrabaho samtang nagaluto naman sa pagkaon ang mga residente. Nagamot-amot ko mismo ang mga residente sang kwarta para papanyagahan ang mga nagatrabaho nga linemen sang Sineco.
Sunod dun abi ang ina nga lugar kag wala sang may makan-an. Gani para hindi na malawigan kag makapadayon sa ilang trabaho ang mga linemen, ila na lang inigin papanyagahan. Gindayaw sa mga netizens ang ginhimo sa mga pumuluyo. May nakasiling nga buhi sa gihapon ang bayanihan spirit. Sabado sang udto, nagatag-iti ang init pero diin ka man maglibot sa Southern Negros, may malabyan sa highway nga mga linemen nga nagatrabaho sa gihapon. Diri sa may barangay na Uwang sa Sipalay City, wala man untat ang pagtrabaho sa mga linemen nga taga-Capiz pa. Sabado man o kung Domingo, wala na sila nagautat sa pagtrabaho. Diri na sila nag-New Year. Istorya sang isa sa ila, pag-abot nila, wala pagit sang power supply ang bilog nga syudad pero antes nag-New Year. May porsyon na sila nga natagaan sang power supply. Wala pa why? Bisan Sabado Domingo, sige ka mo. Oo. Sabi ba? Bulig man lang kami sila. Ayun, Ako, Pila ka mo kabilog set? Parang kapel ko? Pormero, 8. Tapos nagpadala pa kita amon GM isang dugang pagit. Hindi pa fully energized ang bilog sa Southern Negros. Kanabanan sa mga nauna sugaan ang mga matawo nga mga lugar ukon ang may mga ospital, city hall kag merkado. May mga barangay pa nga wala sang power supply. Padayon na pagtrabaho sang Nuseco kag mga linemen gikan sa iban nga mga probinsya para mapasanag na liwat ang Southern Negros. Barb ginabal namon sa makita nila namon along the way ang mga lineman nga nagatrabaho pa namon sila gini pinakasako nga tawo halin sa December. Wala nung tatlo. Correct. Sako, min kag may ano no, do ka dangerous man sa actually sa ila nga. Pag may pila nga kaso nga nagkalapilasan. Oo. Pero wala untat ila obra nang mintras nga di mabalik ma-restore ang fully gid ang power supply sa Negros, wala sila gauntat sa pagtrabaho. Actually, may tungod sa bagyo dati ako fully na appreciate ng ila nga obra pala no nga kaano gid gini. Oh, that's why nga tawag sila nga warriors of light. Kag makita min no, classic example nga kung nagabinuligay. Yes, madasig ang trabaho. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.